Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:43. Ang oras Mayong hapon sa ato mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta ang mga kaaksyon naton sa adlaw subong iya nga Biyernes? And welcome naman sa mga kaaksyon naton sa subong nga programa This is My Life. Mangin kaupod ninyo ini si Inday Ann. Talos man temporaryo sa regular nga Anchor Woman Tita Wilma Sugaton. Kamusta mga ka-aksyon naton apang antas ang tanan? Diri kita anay sa aton lakat sang panahon. Kay ang southwest monsoon amo subong ang nagaapekto sa extreme northern Luzon. Samtang ang western Visayas, dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya naman sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sa southwest monsoon o kon localized thunderstorm. Mahinay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin. Gikan na aminhan na sidlangan, padulong na aminhan nakatundan ang mabatsyagan sa Isla sang Negros. Kag ang baybayon, mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod. Kay na nagbutlak si haring adlaw las 5:26 sang aga, kag ini ang magatunod naman las 6:10 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura yara nag-range sa 27 to 33 degrees Celsius. Karon may good news ako sa inyo. May magbabalik pati. Subong na lang gali akay para hindi ta napagpalawigon. Sa mga mga avid fan ni Tita Wilma Sugaton. Expect nyo na si Tita We on Monday. Mabalik na ang aton yang regular man nga Anchor Woman. And welcome back gidayon kay Tita We. 1:46 na kita Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano ba lang mga dapat naton istoryahan sa subong man nga hapon sa mga balita bala sa nasyonal? Kay subong ginbalik naman ang pahanumdom, no? Kaya actually nakapagwa na ni sang advisory or pahanumdom syempre sa aton nga mga ka-aksyon ilabi na gid, no? Ilabi na gid sa mga nagatuyo dira nga magbaligya sang doses sang COVID-19 vaccine. So angot sini nga information, tatlo ya ka mga persona ang nagkaladakpan. That's why nga nagbalik ining pahanumdom sang Department of Health sa publiko, wala ginabaligya ang COVID-19 vaccine. Suno diri kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, yati sa part sang DOH, tama ini ka subo
nga amuna ni ang nabulig sa aton, pero may mga tawo pagid sa gihapon nga nagapamintaha sa bakuna nga available diri sa aton. So tungod man sini gininganyo ni Vergere ang publiko nga kung mahimo magpabakuna hara sa mag-undergo gid sa proseso like ang ginapatuman sang aton gobyerno. Hindi pag-ipaagi sa other pagdarayan nga mga ginapanghimo sa nga kaangay sining tatlo ka mga persona nga nagkaladakpan. No? Ining tatlo, actually apat sila kabilog, ang isa nakapalagyo, ting tatlo na dakpan. Involved ini sila sa pagbaligya sa COVID-19 vaccine. Ang ilagin baligya among Sinovac or doses ng Sinovac COVID-19 vaccine. Ang ining tatlo na aresto sa National Bureau of Investigation. So, kabay, nga hindi na rin masulit. Kag kabay, kung sino pa kita nagaplano or gasigi man, no? Sang siniya nga obligasyon or siniya nga mga illegal nga buluhaton, untati na ninyo ina. No? Untati na ninyo ina, kay man hindi man wala man Japon sa may maayo nga idulot sa aton. Ang isa pagid naton kabalita, ininggin anunsyo sa PhilHealth kag sa PSA ang ila subong kasugtanan para iya sa data sharing sang death information records. Suno diri sa PhilHealth nga ang partnership agreement sa PSA makabulig sa ila agud mahimo ang mando nga ipasiguro ang husto nga database sa mga miyembro kag para man sa pagpasangkat iya sang benefit packages kag pagpaayo sa service delivery samtang ginaamat-amat dira sulbar or hatagan solusyon ang mga fraud bala or issue sang fraud sa claims iya sa reimbursement. Damo ni, di ba? Do diri gina dinagsikat ang PhilHealth sa ginatawag nga reimbursement kay damo nga mga hospital ang nagareklamo. So sa idalom sang sining kasugtanan, ang PhilHealth magahatag sa PSA sa nga electronic list sa mga identified members kay ila dependents nga mo ang maga-match no sa mga death records dira sa ulihi. So ang PSA naman amo naman ang maga-develop sang matching program nga ini ang ginatawag nga decentralized vital statistics agud nga ma-validate ang listahan nga ipasa sang PhilHealth. Di ba madumduman naton do isaman ini sa mga problema kun kaisa nga masiling lang napatay na pero maaara para Japon or hindi gani masiling lang tag-ulan ni siya napatay pero nga sang nagligad nagamit ng ini nga mga pangalan, no? Galing kay ti ang PhilHealth kun kaisa sa mga region ni Blaho, mga regional offices. Depende man kung kaisa sa mga personnel no? Kung daw ano kapisan. Anyhow, subong nga himuon siya as electronic na. Therefore, we are hoping hindi na ning magka problema, no? Or hindi na magdulot iya sa nga mas worse pagid nga mga problema or issue sa PhilHealth kay syempre sa record man sa PSA. Alauna 51 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagpanumbalik aton man pagaistoryahan ang aton nga FYI topic. Ato na Dr. Pinoy Squad.
Masusing pinaghahandaan ang clinical trials para sa COVID-19 vaccine sa ating bansa. Kasabay nito, ang pagsisikap natin na maibahagi sa mga tao ang tamang impormasyon ukol sa clinical trials. Isa sa mga serye ng ating explainer videos para sa clinical trials, aming ibinaliwanag kung paano nga ba gumagana ang bakuna. Kung di nyo pa ito napapanood, maaari nyo itong panoorin sa link na ito. Ngayon naman, aming ipapaliwanag kung ano ang iba't ibang uri ng bakuna kontra COVID-19. Mayroong iba't ibang uri ng bakuna base sa paraan ng pagbibigay ng proteksyon laban sa sakit na COVID-19. Ang tradisyonal o tinatawag na proven and tested na uri ay ang inactivated vaccine na ginagamit sa bakuna ng polio, hepatitis A at maging sa rabies. Ang bakunang ito ay gawa sa inactivated o patay na kopya ng virus na siyang tutulong sa ating immune system na magkaroon ng resistensya laban sa sakit. Ang uri ng teknolohiyang ito ang siya ring ginagamit ng mga pharmaceutical companies gaya ng Sinopharm, Sinovac at ng Bharat Pharmaceuticals para sa pagdevelop ng kanilang bakuna laban sa COVID-19. Live-attenuated na uri ng bakuna naman ay gumagamit naman ng buhay, subalit pinahinang bersyon ng virus. Sa kabila nito, ito ay sinisiguradong ligtas, hindi magdudulot ng sakit, at magagamit upang magkaroon ng proteksyon ng katawan laban sa sakit. Ang nucleic acid-based na uri ng bakuna naman ay kumukuha ng RNA o DNA ng virus para makagawa ng ligtas na viral protein na siyang makapagbibigay ng immunity o proteksyon sa cells ng ating katawan. Halimbawa ng mga bakunang gumamit ng teknolohiyang ito laban sa COVID-19 ay ang galing sa Moderna, Pfizer-BioNTech, Arcturus Therapeutics at Inovio Pharmaceuticals. Ang protein-based na uri ng bakuna naman ay gumagamit ng protein structure o ang material na bumabalot at nagsisilbing outer shell sa virus na nagdadala ng COVID-19. Kapag nabakunahan, nakikilala ng ating immune system ang bagong klaseng protein na ito. Ngayong hapon sa aton nga mga ka-action nga naga-monitor. What happened? Action El Rey nga niya sa akon niya how? Hindi ko ma-view. Ano nang natabo sa Action El Rey? Anyway, sa kay Sir Melily Oligo, mayong hapon. Dira ko na sa sa Bunny Cafe sa may Barangay Tangob. Salamat. Sa kay Ma Titans Magalona, mayong hapon man. Kag salamat sa pag-monitor. Yen Cordero Mistas, mayong hapon watching sa imo live diri sa Singapore. Wow, thank you so much gid Ma'am Yen. Kag mayon na nga pag-monitor sa imo. Patamyaw ni Sir Melody Oligo, si Ma'am Vanessa Mayo, Ma'am Jinky Dialagdon, and Sir Noel Amar, and also kuno kay Sir Alex Montesa. Novem Juanitas Maghari, mayong hapon man, naga-monitor from Barangay Villamonte. Kag wit kuno Maghari kag Juanitas family sa Barrio Daan. Salamat. Sa kay Go-Way Son, ha? Tamyaw ni Sir Alex Montesa. Kay Ma'am Ana Sinauro, mayong hapon man. Sa kay Ma'am Lily King, Ma'am Christine Minias Villalobos, mayong hapon. Ma'am Jean Oy Cesar, thank you so much. Miss Athia Kim Eriman, naga-monitor naman siya from Banwasang Morsha. Salamat, Ged. Kay hambal ni Ma'am Yen Cordero Mistas, yes, libre ang vaccine. Tsakto ginaa, no? Sa kay Tatay Jose, Nanay Lolita, upon sa ilan ni Ma'am Jenny kag Ma'am Jane Dialagdon sang Barangay Pandanon, DSB. Okay, thank you so much. Ang tamyawan ni Ma'am Christine Minyas Villalobos Galio, Family Minyas, Dahay, Torbella, Alit, Amit, Bayawa, Bantad, Atangan, kag Baryoga family na always gid naga-monitor sa Barangay Pandanon, DSB. Sige, salamat Sir Gay Baryoga, mayong hapon. Tamyaw niya si Papang niya Rinaldo Baryoga kag si Roel Torbella sa Barangay Pandanon. Always gid naga-monitor. Salamat. Si hambal ni Sir Melily, hambal niya bisan ano kadelikado sang panahon ara gid sa gihapon gasulod sa ulo sa mga tawo. Ang sang mga tunto nga tawo ang katuntuhan. Kita mo hasta vaccine, mailigal negosyo, maayo na pang papriso. Gainit ang ulo ni Sir Melily Oligo, no? Sa kay Ma'am Homa Lumena, mayong hapon. Kay
Rin na siya, Action El Rey, may nagsulod naman din ng mga, tatlo na sa bilog, Sa kay Ma'am Virgie Olpinda, mayong hapon, monitor from Celine Homes. Kag salamat. Yes, magabalik na si Tita We on Monday, no? Sige lang, Bosim, gid kami yung tingog ya. Hindi, nang lain na yung tingog ni Tita We. But anyway, sa mga ka-action naton, standby. Kay Christopher Galia, mayong hapon dira sa imo. Now, standby sa aton nga mga ka-action. Don't not just throw away questions and statements. Kasmara nga ton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action! Philippine Standard Time, 1:59. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pag-share sa aton mga ka-action sang aton iyang FYI topic sa subong nga hapon. Mga pwede kag hindi pwede himuon sa pag-usar sang social media. Naka-share ko sa inyo nagligad pero ti subong do amo ning pinaka dapat bala naton ihimuon gid no sa kada adlaw nga pag-usar naton sang social media like Facebook. Kay man na-notice naton tuod subong ang social media, feeling nila amo na lang na ang ilang ginahimo nga mag-post dra pinagusto. Hindi mo na may tsendihan kung anong ilang nga ginapang post. May shortcut pa. Okay man ako may shortcut, may buod silingon ng imo yang i-post. Ang problema naman, may ara yang do kalayo gid walahaw. Basta may ba-post lang. Okay na siya, kay freedom mo na. Pero nagaano man na, naga-reflect na siya sa imo nga pagkatawo. Ang iban nga tawo maka-itsende nga lahog ya lang na Pero ang iban nga tawo nga makakita, maka-react ginaya ay ano ni sayaman, wala ni sa obrahon siya kabuhi nga amo ni ang iya ginapang post na. So ari, number 1 naton nga himuon ara iya sa pag-usar sang social media. Himua kung ano ang ginahimo nimo sa matuod nimo ya nga or ang realidad bala nga imo ya ginahimo. Kay di damo sa aton nga kung sa matuod nga kabuhi, syempre ginasunod naton ang mga rules, tapos hindi naton gusto nga makasakit sa balatsagon sang iban. Di pareho lang na sa iba. Pareho lang man na ang sa social media. Ara sa imo ang pagkontrol. O galing kay ang nagakatabo, nagabaliskad, no? Kay given gani nga social media, mahamba lang sila iya nga ay kinamatarong ko na iya anong labot mo. Pero importante nga may manners man ikaw. No? Importante ina kay nga dira given subong nga social media do mo na gini ang mga pinakapatok tungod man nga may ara sang COVID-19 pandemic. O mag-search ka lang dira sa social media sa Facebook, di ba? Do feeding nimo do kahibalo ka na dayon sang kasaysayan sang isa ka tawo. So amo man na importante
No, importante man sa aton nga mangin ipakita naton kung ano kita sa personal kag kung ano ang ginahimo man naton sa Facebook, no? Mga ginapang post dira bala naton, hindi lang basta-basta nga maka-post ka dira. No, hindi lang basta nga maka-post ka dira. Panumdumon nimo social media na iya damo da makakita. Bisan tuod maghambal kaya nga freedom ko ina. Pero manumdum ka man nga oo freedom mo ina nga mag-post pero ang tawo may paminsaron gid after abi nga nag-post ka sang kun ano dira makitaan ka sang iban nga tawo mapaminsaran nila or madumdumon nila do siya ni di ba ang nag-post sang among nihong do kalain o di ba amo na dayon ang panulok sang tawo sa imo so dapat no, dapat hindi ipalapta no sa social media. Kapin pagid kung may mga panahon bala kun kaisa nga nagainit ang imong nga ulo or may mga nagautang. Mo yung kakabasahan ko kun kaisa may mga utang or away pinamilya, di kalain nga dra ka mo away, dra ka mo nagasabtanay. No, kag after makitaan ka mo nagalakat-lakat ka mo do siya maniho ang nagpost to nagligad nga nakaaway ni na makayuhom ka lang kun kaisa pero kun ikaw naman ang mabutang sa amo na nga sitwasyon ano ay ang imo nga reaksyon no ang ikaduha respetuhon ang oras ng iban nga tawo. Ang husto nga pamatasan, mag-usar ka dira sa social media, dapat nga nagapakita man or nagapakita ikaw sang pagrespeto sa oras ng iban nga tawo. Hindi ka dira o hindi mo pagbutangan sa mga spam o kon virus links. Ang isa iya ka chat. Diba mo ni subong na uso? No, damo kun ka isa nga matingala ka na lang nga ano ning ginapang send ni niya sa akon man? May mga kabastusan or kung kaisa may ara man sa mga link yang tawag na ng mga promo kuno kay gali isa ya ka virus nga may tendency nga mahack ang imo yang account. So, importante man ina, no? Panumdumon nyo danay, no? Panumdumon, antes ka dira magpang-share or magpalaptas ng kung ano-ano, agod yang masiguro mo man, nga bisan social media ina, hindi ikaw dira yang maakigan or ano man da ang himuon sa iban nga tawo, after nimo yang nga pagpadala sang kung ano-ano. No? Ang isa pagid, ang mga same lang bala tanan nga mga messages. Like for example, nag-message ka sa isa ka tawo, send mo, hi. Kadugay-dugay, nag-hi ka naman luwat. Do ka every second, yan nag-send kayo mo iya sa message nga hi. Sino bang hindi mairita, di ba? Or sometimes naman may mambal si mo nga, na ano na man, nang wala kagid ga reply, wala kagid ga wala kagid iyaga ginasina nga ako. Wala mo gid ginasina nga ako iyaga message. Wala kay balo kun anong obra dira sang ina nga tawo nga imo gina-message. Nag-message ka dira ya para nga magpadala ka sang information nga gusto nimo or may gusto ka mapamangkuton pero hindi mo yang pag-pressure ang tawo nga magsabat agad-agad. Hulata na sige amo na ginatawag nga pagrespeto man sa oras ng iban niya nga tawo. Ang ikatatlo, magpatawad. Importante nga kahibalo ikaw nga magpatawad sa iban nga tawo sa cyberspace kang ginatawag. Kay man hindi iya makontrol ang mga tawo nga mahilig dira mag negative comments or mga hambal sa mga kun ano-ano bala nga do kung mapersonal mo istorya mangayo mo lang sorry sa imo no may mga tawo ginaiya nga basta maka-send lang sang ilang nga message regardless kung ano man ina nan so hindi dira sila iya hindi tawag na kung for example makabaton ka sa mga negative comments
No, kung makabaton ka sa negative comments, pabayi or personal na lang siya nga i-message. Agud iya nga makahibalo siya nga or ma-aware siya nga sala na ang iya ginahimo. Kay di ba daw usual gid in naton makitaan lang sa mga nagahinampang dira sa video games or sometimes naman may mga kung kaisa naga dira sa imo naga himo ya sang mga kung ano-ano nga mga bagay-bagay or mga messages o si ni bro niya ginahimo ina diri iya kabudlay kung kaisa kabudlay iisa-isa ho nang ilang mga ginapanghambal katito kalain man ay panghambal ang mga negative nga mga komento pero kung sa pakon mo ina maugtas ka lang so kag syempre man so kung nagpangayo na gid man sila sang sorry sa imo pabayiin na lang dayon no i-accept na lang kag pabayiin na lang dayon hipsi na lang kay kun kaisa do hindi mo bala malikawan do hindi mo makontrol ang tawo once gani nga makaumpisa na sa mga trash talk dira nila do hindi mo na gidayon mapunggan hindi man magpasobra maka-comment ka dira abi nga hindi man magpasobra sang imo yang sang imo nga mga words nga ginausar ay sabton ka palain pagid Sabo na kung mahimo i-private na lang message. Ang isa pa, mag-usar isang husto yang nga English, kag syempre, husto man nga flow sing imo yang nga sentence. Hindi man na siling nang nagapaalam-alam ikaw or whatsoever dira nga ginapaminsar sang iba nga tawo towards sa imo, pero dapat man naton i-consider nga may iniskwelahan kita. Okay lang man ina nga makahimo ka sang sala once, pero make sure mo lang nga sa imo nga pag-post, hindi ba lang makaano ikaw nang insakto ang flow sang imo nga sentence. Ang aton bikon ka isa, mamunuhan lang wrong spelling ang imo nga wrong spelling ang imo nga amo ni nga word ho English word nimo ay nag-react na dayon grabe ka naman imo manghikay ikaw na sagad pero ang problema naman akon ka isa sa mga naga-comment bala nga amo na bikon may sala i-PM ninyo hindi nyo nga directly man ibutang dira nga sala ang imo nga word nga amo ni ho sala ang spelling no, hindi nyo pag-iamo, no, amho na. Kahit syempre, makuyan man ang nag-post. Mas maayo i-private message. Or hindi gani, kung makakomment ka gid man dira, no, sa thread abis ang iyagin post, magamit lang sa mga words, no? Magamit lang sa mga words nga hindi man maka-offend sa nag-post sang nagsalagin man abi or may sala siya nga grammar natural lang man na sa tawo na pero importante ikaw ya mismo kung may upod ka dira nga daw sagad-sagad sa English tsakto maning ako niya i-post ho tsakto maning ako gingamit nga word wala ginabala sang malain kung mamangkot ikaw sige. Alas 2:11 nakita Action Radyo Philippine Standard Time. Standby sa aton yung mga ka-action. By the way, amo yadto ang aton man nga FYI topic sa subong iya nga hapon. Standby diri kita sa aton man nga pagbasa iya sang sulat nga ginpadala sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear
Tita Wilma. Okay, sa subong iya nga hapon, ang aton nga letter sender, nagpatawag lamang ini sa kay Red. Kaya ang sulat ni Red, nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Red. Abi mo tita, ang akon problema, angot ini sa akon asawa. Piling ba abi niya sa akon artista tita we? Ina ba lang paminsaro niya nga ginainto ko siya kag may iban ako nga babayi. Hindi man sa pagpadayaw tita, pero medyo artistahon gid man ang paglantaw sang iba nga tawo sa akon. Pero ang ginasiling sini nga may babayi ako, wala ina sa akon paminsaron tita. Ginahambalan ko na siya nga hindi ko babayi ang kaupod ko sa trabaho. Pero ginapamilit gid niya tita we. Ang siling niya sa akon, may nakakita kuno sa amon sang upod ko sa trabaho nga matahom kag permi ko man siya kaupod sa kada adlaw. Sa ako naman tita, syempre kaupod ko siya kada adlaw. Tungod, same kami sang department sa marketing. Ang hindi ko manamian, tita, tungod madamo ang ginasugid sa akon asawa na dawala man sang kamaturan. Kaangay na lamang nga nagka-holding hands kami sang babayi, kagauyat ko kuno sang payong. Or in short, ginapayungan ko ining babayi. Ang siling sa nga ako nga asawa, basi kuno ginatago ko lang sa iya, tita. Apang tita, tinlo ang ako niyo konsensya. Palangga ko ang asawa ko, kag palangga ko ang akon pamilya. Ugaling may mga tawo nga sobra kung maghimo sang istorya. Tita we, ano bala ang akon himuon? Salamat gid sa pagbasa sang akon sulat. Ang tagpadala, Ren. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:16 na kita. Amuyad to ang problema sa isa man naton ka letter sender. Artistahin si Sir Red. Galing kay ti si Mrs. niya, doon nagapangimon. Nagapati sa mga gina-feed man sa iya nga mga information. But anyway, sa ako nyo pagbalik, standby sa aton nga mga ka-action, kaya ako man pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma. Ay, kung man dira mga kauturan, kung nagapalanakit ang inyong kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos ikaw sang Panyawan Liniment Oil. Na? Said Panyawan Liniment Oil, produkto sang said marketing. Tandaan lang gid naton sa karon nga matugnaw ang panahon para nga mag-init ang inyo sini pamatyagan pamanyos sang said Panyawan Liniment.
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna? So, kagsatanan ko na nagapamati sa aksyon from Cadiz City. Sige, salamat yun, Ma'am Donna. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon man, Malaka and Gamala family. Saka Ma'am Jean Hisulgon, good afternoon. Tamyon nyo lang, manghud niya si Kersilda Hisulgon. Happy birthday sa subong iya nga adlaw. Rosalia Saridon, thank you so much. And mayong udto dara sa imo. Mayong hapon. Ma'am Nanat Balinsoy Lupasi, mayong hapon. Nagapamatis la kuno sa may poblasyon sa Banuas ng San Enrique, Balinsoy, and Jaime family also sa family Buenaflor, kay Nining, kay Toto Heart, Kitang, kag Barbie, kag kay Romel nga nagapamati kid. Salamat. Karen Espinosa, thank you so much, mayong hapon. Sa boss ko ni Ma'am Rosalia Saredon, halong. Sa family ko, mayong udto. Sa Barangay Alegria, Banuas ng Morsha, watching in Qatar. Si Hi RR Gilang, mayong hapon. Sige, salamat again sa inyo yung pag-monitor. Sa kay Sir Michael June Season, gali, thank you so much, good sir, sa pag-visit diri sa Action Radio, and also, thank you so much man sa imo yung pasalubong, na? Sa mga ka-action pagid namon sa mga members ng Energy Fans Club, mayong hapon man sa inyo, sa ilan ni Ma'am Jean Oy, si Sir Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, Ma'am sino pa? Yvonne Boycher, sa kay ilang President, si Dennis Richard Tibor Roma, kay la Vice President Regent Tan Villalon, kay Anthony Jones Havillo Ceblano, ila Secretary, mayong hapon. Kag kay pare Jonathan, via Jonathan, good afternoon man. Sige, continue lang sa pagpadalaman sa inyong mga messages sa subong nga hapon, and thank you so much. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na dito. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa man to? Sa pakatuig. Sabo pa rin magdinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Action Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island, and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon.
Desisyon 2022, The Pre-Election Survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, #1 with 40.10% radio station share. #2, Bombo Radio, 38.70%. #3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, #1. During this crisis, the result of the survey proves that Pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa paghatag man or pagbasa iya sa mahatag nga advice ni Tita Wilma sa aton letter sender nga nagpatawag lamang sa kanya. Mayong hapon sa imo Red. Siguro tungod nga artistahon ang imo dating, mas madamo pa nga isyu ang imo iya nga babaton. Hindi mo makakas sa isa ka babayi ang magduda, ilabi na sa panahon subong, nga daw pareho lamang nga ginahampangan lang sang iban ang ginatawag nga relasyon. Sa imo Red, pakalmaha anay ang ginabatsyag sa imo iyang asawa. Ipabatsyag sa iya nga hindi mo siya pag-ibaylo sa iban. Kung kaisa, nagakalimtan na naton nga mangin sweet sa aton iyang mahal sa kabuhi. Rason nga nagapati sila o kung paghangop nila nga nagabag-o kita sa ila. Sa imo Red, be thoughtful and honest. Kay sigurado magustuhan sa imo iya nga asawa ang ginahimo nimo para sa iya. Kag kun pwede pa lang, ipakilala siya sa mga kaupod mo sa trabaho. Agod, hindi siya magpangimon. Pero, antes mo inihimuon, istoryahon mo siya anay. Unwilling ikaw. Muna iplastar mo ha. Unwilling ikaw. Hindi ka man makaupod sa akon, agod makilala mo ang akon iya nga mga kaupod sa trabaho. Agod sina, madula man ang pagduda sang imong asawa. Red, salamat gid sa imo man ginpadala diri nga istorya sa This is My Life. Okay, amuyad to ang sulat ni Red and also ang mahatag man nga advice or ginhatag yang advice ni Tita Wilma sa aton letter center.
mga kaangay man sina nga mga problema, o kabay ang advice ni Tita Wet, makahatag ina sang gabay sa inyo. Kung ano man ang inyo yang himuon para sa inyo yang mga asawa dira nga hindi na magpangimon. Alas 12:30 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-aksyon. Kay this time, dili kita sa first part sang aton horoscope. Aton horoscope sa subong man nga adlaw sa Biyernes, Hulyo 2, 2021. Unahon naton ang mga Cancer. Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Mabudlayan ikaw sa pagpahig upod dira sa isa ka tawo nga tama iya kakulit. Kung mas maayo pa, mag-distansya anay. And also, palayo man sa mga tawo nga mahilig iya magpanggubak. Likawan ang argumento, bangod, malipot lang ang imo pasensya sa karon. Sa mga Cancer, lucky numbers 13, 27, 33, and 52. Pearl white is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. O si Saa ang mga nagaupod mo dira. Bangod ang tanan or hindi tanan, nangin matuod man sa imo. May ara ka sa karon sa nga atubangon nga pagbago. Sa trabaho man ina o kun sa inyo nga balay. Sa mga Leo, lucky numbers 11, 21, 27, and 39. Olive green is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23. Makaangkon ikaw sang MU, mutual understanding. Dako ang pagkagusto mo sa iya, gani all out ikaw. Pero mas maayo nga kilalahon mo siya anay. Di magpadala-dala tungod nga naluyag ka sa iya or na-attract ka sa iya, mapadala-dala ka na dayon sa imo iya nga balatsyagon. Sa mga Virgo, lucky numbers 37, 25, 48, and 51. Blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Maghalong sa imo pag-istorya, kay basi ma-misinterpret ka sang iban. Hindi pagdudahan ang imo ikasarang. Sa mga Libra, lucky numbers 19, 29, 23, and 35. Flamingo red is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Uy, may problema sa imo best friend. Tingwaan nga masulbar ang problema sa tunga yasang imudra nga himata. Sa mga Scorpio, lucky numbers 23, 39, 26, and 44. Royal purple is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius,
Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21, mas maganyat sang swerte. Kung ikaw iya ang mag-first move sa reconciliation. Ang natural charm, amo ina ang magaganyat sang prosperity nga ginatawa. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 21, 36, 41, and 56. Emerald green is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:36 na kita. Amo yan to ang first part sa ngaton iyang horoscope sa subungman nga hapon. Standby sa aton nga mga ka-aksyon para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Para man sa itong coffee break, dugay-dugay. Itong plus coffee mix.
pabalik diri sa aton programa. This is my life. Sa gihapon ang inyo kaupod ini si Inday Ann. Mayong hapon, gali by the way, sa kay Ma'am Gemma Briones. Naga-monitor sa sumbong iya nga hapon. Salamat gid. Sa kay Ma'am Guanson kag sa iya nga bana, naga-monitor sila kalia. Nalipat ko sa pangalan ni Ma'am Guanson pero co-teacher ni siya sa magulang ko. Okay, sa iluhan nato ng mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa iluhan naton ang mga Capricorn. Desyembre 22, tubdob Enero 19. Capricorn, kinahanglan sang nagakinahanglan ikaw sang realistic no sa negosyo nga imo iya nga sudlan. Hindi advisable ang ginatawag networking business para sa imo. Sa mga Capricorn, lucky numbers 18, 22, 31, and 48. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Febrero 18, magabaton ikaw. Si Aquarius may batonon nga business benefits. Ini ang husto man nga panahon para iya sa plano nimo. Malawig-lawig na nga plano ang pagtipon. Ano ka budlay kung kaysa no? Pagtipon kwarta. Kaya man bago ka palang ganit nakaipit, dugay-dugay, may ginapaminsar ka naman nga balayran. Sa mga Aquarius, lucky numbers 33, 12, 28, and 38. Pumpkin yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Ma-eksperyensyahan mo sa karon ang maayo nga resulta sa buligman sang imo yang ihibalo. Makabaton ikaw Pisces sang padya bangod sa kaayo nga imo ginpakita pag imo ginhimo. Sa mga Pisces, lucky numbers 12, 25, 29, and 37. Cherry red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21 to Abril 19. Sa mga Aries, hindi maghatag sang sobrang pagsalig, no? Kay man, may mga tawag dyan nga daan nga mahilig magpamintahan. Inang pasaligon ikaw kag sa ulihi, may lain gali yang nga plano. So, importante, may ara ka sang salig pero hindi 100%. Okay lang na iya nga may gamay ka lang nga pagsalig, do ipakita mo lang abi sa iya, pero make sure mo man nga magpangaman ikaw. Kay man kung maghatagan isang 100% nga pagsalig, ate, wala ka kahibalo pa mo. Wala ka pa kahibalo kung ang tuyo niya sincere or hindi. Ang tuyo niya, kung bala, wala siya sa lain nga motibo, puros batanan questionable. So, maghalong sa imo iya nga saligan nga tawo. Ang isa pagid Aries, kung may mga bag-o ka dira nga mga proyekto, tun-an anay. Importante nga tun-an ina, nagud iya nga wala ka sang hinulsulan sa ulihi.
Sa mga Aries, lucky numbers 27, 14, 31, and 36. Melon pink is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 tugtog Mayo 20. Si Taurus may email message nga mabaton. Halin sa imo dira nga ka-chat. Hoy, basi si ano ni si Mr. Right or si Miss Right. Pero halong-halong lang ha. Same sa kay Aries, hindi maghatag sang agad-agad nga pagsalig. Kahit hindi mo na iya mapiho basta bag-o mo palang kilala. Sa mga Taurus, lucky numbers 13, 24, 29, and 37. Amethyst violet is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tugtog Hunyo 21. Importante or hindi pag-i-entertain dira ang mga compromise business. Magluwas na lamang kung ina wala man naglapas sa kasuguan. Sa mga Gemini, lucky numbers 15, 19, 36, and 45. Tangerine is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:51 na kita. Amo yadto ang aton man nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong iya nga adlaw sang Huwebes. By the way, mayong hapon sa kay Sir Lachika Marvin. Pa-shout out ko no sa Hurada kag Lachika family sa Hacienda Carmen sa Banwa Yasang Morsha. Si Sir J.R. Tingson, mayong hapon man, nagamonitor sa Manapla. Sa mga family balyaot ko kag Tingson family sa Barangay 1 sa Manapla, kay iya Lola Citas. Nagamonitor siya iya from Taytay, Rizal. Sige, salamat gid sa imo iyang pag-monitor, Sir J.R. Tingson. By the way, sa aton galing nga mga action names, may ari pa ni siya sang intro, ining aton nga promo, or wala na? Okay na lang ibasahon? Oo, ang aton nga promo. Wala na ni siya, no? Sige, No, sa aton galing nga mga ka-aksyon, ari ho, SAP anniversary sang Aksyon Radyo Bacolod. Ari din nabasahan ko dari ho, nasiplatan sang akon nga mata. Sa mga ka-aksyon naton, no, ang papremyo nga madugay na ninyo ginahulat, liwat ini nga magabalik sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Ini ang sulit sa papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod Anniversary Special or SAP Anniversary sa ARB. Na mo ng shortcut. Kay manang Aksyon Radyo mag-celebrate syempre sang amon ika 52 years. Sa padayon syempre pagpangalagad sa kahanginan, inaya sa August 17, 2021. May kang tanan sini ang Aksyon Radyo, may hatag yang tig 500 pesos nga ayuda sa mga listeners dira namon. Nga mapilian bilang isa ya ka tagdaog sa sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Anniversary Special. Simple lang ang himuon, magtutok lang. Importante, magtutok, monitor sa tanan nga program sa Aksyon Radyo Bacolod.
para iya maka-intra or para mahibaluan kung paano maka-intra sa sining amon nga papremyo. Amon pagalawagon sa mga masunod nga inadlaw ang mga pampaagi sa pag-intra sa sining nga papremyo. So, mamati ka na, may 500 pesos ka pa. No? Adlaw-adlaw ina nga ayuda nga idulong sa inyo sa number 1 AM radio station sa pinakaulihiman niya survey sa Nielsen, ang Aksyon Radyo Bacolod. Sa aton nga mga ka-aksyon, bantayan sa liwat. Papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod Anniversary Special or SAPniversary sa ARB. Syempre mga ka-aksyon naton, kapin pagid mga avid listeners dira, monitor lang akay para mahibaluan ninyo kung anuman ang mga guidelines no, nga himuon sang para iya nga maka-intra ikaw sa sining papremyo namon. 500 pesos. Din ka na makapudyot, isa ka adlaw man, no? Mamati ka lang sa Aksyon Radyo, may 500 ka na. Sige, bantay-bantay lang sa aton ng mga ka-aksyon, ha? Kay mga masunod nga adlaw, for sure, may ara kita sa mga update angod sa sining SAPniversary sa ARB. Alas 2:55 na kita, Aksyon Radyo Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-aksyon, diri kita sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami.
isa pamilya Sir Neto sang Barangay San Juan sa Pontevedra. Salamat gid sa pag-monitor sa sumong iyang hapon. Okay, diri kita anay sa aton Bible verse of the day. Gikan sa John chapter 17 verse 1. After Jesus said this, he looked toward heaven and prayed, Father, the time has come. Glorify your Son, that your Son may glorify you. This time, diri kita sa aton 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Salamat gid sa pagupod sa akon sa Biyernes nga adlaw sang This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton. Ini naman ang inyo alagad, ini si Inday. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon